tubig baha. So amo ni guys karon ang tubig baha diri no nga halin pa ini sa banwa sang Hamindan nagpaus-us no pakato sa aton sa Mambusaw Dam dira sa Tumalalod no kag pakato diri no pakato na ini sa banwa sang Sigma palusot dao no panitan Ponte Pedra. So amo ni subong guys makita nato no ang kadalubon sang tubig baha diri sa banwa sang Mambusaw no nakita naton kay sa aton mismong banawang sa aton balay no ang tubig ara pagyapon madalo mahinay ang pag-us-us pero nabatian naton guys no nga sa Hamindan nga kaupod naton sa Capiz Content Community nga madasig dito ang pagnabaw no pero diri sa banwa sang Mambusaw mahinay tungod siguro sa pagkita sang tubig dira sa dao nga ang tubig nga gahalin man sa tapas Dumalag Kwartero nga naga-us-us man pa panitan no nga nagakita ay ang tubig no nga halin sa Mambusaw kag halin